Gipasakaan na sang kaso nga homicide si Jesus Segue, 52 anyos ang sitio Banbanan, barangay Sinugbuhan, San Joaquin, Iloilo, nga sospek sa pagpatay sa mangunguma nga si Nestor Villuhan, 59 anyos ang sitio Magrapasan sa pareho nga barangay sadtong Nobyembre 4. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Chrysler John Ledesma, ang hepe sang San Joaquin Municipal Police Station, nagwa naman ang autopsy result sa bangkay sang biktima kung sa diin nakita niya nakaangkon ini sang multiple pellet wounds. Sa karon, ginahulat sang mga kapulisan ang resulta sang paraffin test sa piyak sang pagduda sang pamilya sa ginsaysay sang witness nga una nga nagpanulong kag nagpalupok sang armas lutang ang biktima. Nagapabilin sa karsel sang nasambit nga police station ang sospek kasunod sang ginhimo nga krimen. Matandaan nga ginapahayag mayara sang daan nga hiligot-anon ang magtimbang nga bahin matapos ginlampusan patay sadto sang sospek ang karbaw sang biktima. Si Police Captain Ledesma. Ningagaw na itong mapailang kasong homicide with the use of unlicensed firearms against the suspect sa prosecutor's office. Kag nangagaw na itong mapailang kaso. Bali ma'am, sa autopsy report, wala pagkikita official nga nga halin kay Dr. Libakin nga nagkandak sang autopsy sa cadaver sang aton nga biktima. But then may ara kita ma'am medico-legal certificate na ginisyo mismo ni Dr. Owen Libakin just to beat the reglementary periods to para ma-file na to ng kaso, no? So according sa iya ma'am nga medico-legal certificate, ang cause of death sang aton nga biktima is due to multiple pellet wounds at the head, trunk, and extremities, ma'am. Based sa witnesses nga aton nga nakuha, no, nga mismo nakakita kag nakabati, no, kag nakawitness mismo sa insidente nga natabo, iya ginaligar nga ang biktima na, no, ang una nagpalupok. But then ma'am, aton nga police, no, nagkandak kita sang ang investigation, then nag-request kita sa aton nga SOCO sa Regional Forensic Unit 6 sa regional office nga ikuan sang paraffin test ang suspect kag ang biktima to determine kung napalupok sang pusil ang kada isa kag isa, ma'am. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagaringawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.